para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:05. Ang oras ginadulong sa inyo ang schedule. Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:07 na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinari na kita sang panahon na nag-inulan na naman Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayong gabi action by no kag sa aton mga listeners sari hatag naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi Martes kita karon Pebrero 2 tuig 2021. Nangin dominante ni ang northeast monsoon o kon amihan naga-apekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Diri sa aton sa Kabisayan kagabi kulan magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan ini. While ang Cagayan Valley kag ang kaprobinsyahanan dito sa extreme Northern Luzon ang muni ang Apayao, Kalinga Mountain Province, Ifugao kag ang sa Central Luzon Aurora kag Quezon magalumon man ang kalangitan nga may mahinay o kon manipis lamang ini nga mga pag-ulan o kon pagtulutaliti halin sa gihapon sa northeast monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod mayo-mayo ang jimpo, may pagulugalom ang kalangitan. Hasta sa magalumon man ang kahawaan, may dala lang ni naligwin nga mga mahinay o kon manipis lamang ang mga pagulan o kon pagtulutaliti halin sa gihapon sa northeast monsoon. Ang naaminhan sang Luzon kag nasidangan nga bahin diri sang Central kag nabagatnan o kon Southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao may ara nga kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa gihapon na minhan nasidlangan nga direksyon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iban naman nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan lamang ang huyop sang hangin halin sa gihapon na minhan na sidangan
ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental laki pa ng siyudad sang Bacolod. Kag nagapabilin nga mangin mahinay hasta sa kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sa hangin magahalin sa gihapon na minhan na sidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita madala diri sa gale warning advisory diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Nagapabilin niya nga normal ang aton nga kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Natakos ini ang balod punto 6 hasta sa 1.2 metro ang katason. Kag alas 7:53 sini nga gabi magahunas 0.2 metro ang kanapahon ang taob magabalos alas 2:11 karon sa kagahon sa takos nga 1.4 metro ang kadalumon kag alas 5:52 naman sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ini siya alas 6:11 puwas sa aga. Ari kita Aksyon Bryan 25 medyo mabulubugnaw hasta sa 29 degrees Celsius o kon Sintay City hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So muna kabugusan sa aton lakat jimpo sing gabi Aksyon Bryan. Sige. Si Kanlaon, kumusta, sir? Kanlaon, no, dugang pahibalo si Kanlaon nakarehistro lang ini sa duha ka volcanic quake, no? Pagtayog sa iya nga sulok-sulok, no? Sa iya dito sa sulod sa 24 oras nga aton obserbasyon. Kasarangan lang ang iya pagbugas ang puti nga aso nagatimbuok ini kapin sa mga 300 metros ang kataason. Antes siya nagkulap sa direksyon na amin na nakatungdan kag nabagat na nakatungdan base sa aton obserbasyon. Ang asupre nga iya nabugan ni naga-average 467 toneladas sang nagligad ining pitsa 31 sang Enero. Di ara sa gyapon may ground deformation nga padayon ginatakos ang aton nga global positioning system, no, nagapakita nga may gamay nga inflation o kun pagubag diri sa nanumbuhan kag tunga-tunga sang iyang kaldera sumugod sang Hunyo tuig 2020. So nagaliwat-liwat ini nakatungdan kag ang nakatungdan nga tunga sang kaldera sini nga Nobyembre. Di may ara kita electronic tilt monitoring dira o kon electronic tilt meter arin din dayon sa may La Carlota City College, no, na kitaan southeastern flanks. May ara man nga na-record nga gamay lang nga pagubag inflation diri sa nanubuan kag tunga-tunga sang iyang kaldera o nabaga sumugod sang Hunyo 2020. Muna yung parametro sang Fivolks, no, may indikasyon nga hydrothermal o kung liquid in form nga mainit daw kung may magmatic nga proseso dira nagakatabo sa idalom sa ang iyang edipisyo kung sa iyang sulok-sulok. So padayon ang DOST Fivolks in collaboration sa aton nga Provincial Disaster Management Program under sa pamunuan ni Governor Bong Lacson. Kita sa gihapon alert level 1 kag nagapaandam kita sa aton general public, no, ngang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon hindi pa pwede masudlan, no. So ang tulutay og diri sa palibot alas 2:19 sini nga ugto may 1.9 nga magnitude 16 kilometers south of 76 degrees east of city of Sipalay, Negros Occidental. Unfelt ini Aksyon Bryan. 9.73 ang latitude niya, 122.57 degrees east ang iya longitude. So amaman lang ni ang Negros Occidental kag sa Negros Oriental wayon matabo. Unfelt siya 1.9. Nagadalom lang ini siya 33 kilometers ang deep of focus. Layo-layo siya. So daw hindi matagan. Sige. So epekto. So ni aton
informasyon sa lakat sa natural hazards o kun awareness program. Perti maning isabla Sir Gan magbantay sang imo balita perti linog bla may nag-chat tayo no. Ambalya. DSGS monitor kani naton may mga kilayo di sa Indonesia. Ariyo Sir Gan no makadlaw kani Ambalya pamangkutagid sa 15 si Sir Gan kung ano natabo sa 14 nga linog. Ay nano ning iya yaman? 15. Sa 15 ko no. Mangkuton ka kung ano kakusog sang linog kaysa 14 February 14. Ano karon? Di February 14 mo. Oo. Oo. Diyos, ginpakot ya. 15 ya ka mangkuton syempre sa 14 matabo 14 mo Sa yung text. ang aton nga ginapatihan, wala sang sinuman o kon credible nga organisasyon makapakot sa linog. Bisan USGS, bisan ano nga mga nga disaster risk reduction management sa bilog nga kalibutan wa ay sing may makapakot sa linog. Diyos lang gid. Kaya sobra. Sobra. Disipulo na isa ni Nostradamus. Ikaw niya, Sir Gan, laining bot silingon niya, Feb 14 balaya. Valentine's Day. Laining iya bot silingon sa... lain na yung galing linog, yaya. Kasabar, manin sa iyayo. Way ko makuha na yun, way ko magets. Ay, nako, ni Texter ta. Sir Gan, salamat, Ged. Sige. Sige. May gabi, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Ngaya ko man nalain na sugpo ni Sir Gani kay wala ya magkwat dayon ang butsilingon na ring isa ka text diyo. Das lain. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay. Si dalom sang taytay kilid sang kasubahan kagkabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Ang aton nga pagpangamuyo ho, dali lang niya. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sa bulong kag kasulbaran sa sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:19 na. Ma-welcome na sa aton sining pagpangalagad sa buong gabi on sa buong adlaw Martes kita
yari na sa Pebrero 2, 2021. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Stations and 20 FIFA KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, una sa aksyon. Indeklaraman kita sa pinabago nga survey maka-aksyon sa Nielsen, we are number 1. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to YouTube kag sa aton sini nga Twitter account. Sa mga texters naton yaring numero 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Hatagan tagi justice karon ninyo sini nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top 12 takna sini nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Sa balita lokal, porte man nga pinatyanay sa sur nga bahin sang probinsya kay Gakabi, sa banwa sang Binalbagan, isa ka lalaki ginluthang, ginlabayan lang kagintero sang pila ka bises patay gid. Action Firing Line. Padayon pang investigation kay why gid makilala na mga suspitsado nga may ara sang motorsiklo. Kay nasang aga las 8 ang takna sang aga dira sa may ilog man ho. Isa man ka lalaki man nga nagdulong sa asawa niya, ginpapanaog lang ang asawa niya, sang way ng asawa niya tiniro ini siya patay man. Action Firing Line. Parte nga mga balita, mga kaaksyon, ano? Ay, kakululbaan, halong-halong gid. Ang mga suspect diriti sakay sa motorsiklo, no? Nakapalagyo dayon, kag bintaha subong daan sa mga nagapamatay tawo, kay may naka-helmet, pagkatapos may face mask pa. Tika budlay gid i-identify ang mga suspitsado. Action Firing Line. Ang iban nga balita diri sa Bacolod magapatigayon sang dry run sang COVID-19 vaccination sa Biyernes nga daw. Firing Line. Nagamat-amat na sila preparara. Samtang Councilor Rojas nagpahanumdom nga hindi pwede usaron ang negative nga rapid test sa mga LSI nga magapauli sa Bacolod. Ay dapat RT-PCR gid. Di na pwede kay ang rapid test yang accuracy sina daw kagamay lang, no? Ang resulta ya sila dapat medyo sigurado. Samtang Governor Lacson sa probinsya nga balita kag mga alkalde liwat nga nagsapol buwas or magasapol buwas nga adlaw angot sa pagbakal sang COVID-19 vaccine. 14 ka mga alkalde nagapabilin iya nga miyembro sang Yonega mga kaaksyon. Firing Line. Are na medyo kwan kita problema kita sa COVID-19 pero ang pamulitika subong medyo nagaamat-amat naging mantulotong kaaw, no? Action Bryan Morden. Action Firing Line. I-check taman karon maka-aksyon ang Philippine Drug Enforcement Agency. According to them, allegedly sa gihapon nagapabilin ang 5 ka mga dalagko nga mga drug group diri sa probinsya sang Negros Occidental. Porte mga dinakpanay subong shabu mo. Medyo gulog-gagmay lang pero supot. Action Firing Line. Karon na, kaga plastar ta na sa aton sini nga pagpangalagad kag iban pa dirigid sa Action Firing Line. Sa iban nga balita maka-aksyon manglugayawon ko sa national third reading sa Kamara pasado na ang power for Presidente Rodrigo Duterte con authority sa pagpaiway anay sang SSS contribution hike para sa tuig 2021. Action Firing Line. Mayo ini nga balita sa mga empleyado kag subongman mga employer kag employee mga kaaksyon kiti subong pandemya pa kita medyo kulabos ang income ta tapos ma-hike pa. Action Firing Line. Oo, nang boto diri pabor ang 100 ko 228. Anom diri ang nag-disapprove kag may ara man sa nag-abstain diri mga kaaksyon, ano? So ini mga kaaksyon hulaton ta. Si Presidente Rodrigo Duterte kon gamiton niya ini kay ini kwan mo ini poder pagid lamang kung gusto niya nga i-stop ini nasambit iya nga contribution sa SSS mga kaaksyon nga dugang ti ara na sa mga kamot ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Kabalo ka sa 2021 13% share sang empleyado kag employer diri ang ginapangita sang SSS. Nga ginhimo nila ini because sa tublang pag-approve man sang 2,000 pesos nga dugang nga pensyon sang aton sini nga mga utod nga may mga pensyonado. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon pasado na
sa House Committee on Constitutional Amendments. Ang ining resolution nga both houses number 2 ang ginatawag nga Economic Provisions 1987 iyang Constitution mga kaaksyon. Sa boto nga 62 pabor, duha diri ang wala ga pabor, duha ang naga-abstain diri. Ini makaaksyon agod nga ligwaton ang economic provisions under iya sa Philippine Constitution 1987. So lang tawon ta ni Abi kay ang ini mga kaaksyon damo sa nagapugong sina diri. Kumadumduman ninyo naka-interview kita sa pila ka mga personalidad gikan dito sa national mismo nga according to them ining economic provisions kuan lang ni amo lang ning sagi nila kahambal dira nga i-change pero sa matuod base may ara agin sa pagkabyo sang the whole iyang constitution diri sa pungsod Pilipinas. Ati lan tawon ta ni bulabantayan tani magkaksyon kon ikaayo man lang sa aton tanan-tanan nga abi nga punggan tagid abi. Kon medyo hindi makatag sang maayong resulta kundi mapakita man kita sang pagpugong mga kaksyon. Sige, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga ang pungsod Pilipinas kada adlaw losing kita sang 2 billion pesos mga kaaksyon bangod sa COVID-19 response. Grabe yan, no? Ining mga 2 billion before sa wala pa si pandemya nga hindi losing naton kundi income kuntani. Dito sa Metro Manila, pinaka-sentro sang businesses mga kaaksyon, imbes nga naga-income subong dito, nagakapierde iya mga negosyante. Pertinote, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ton mga ekonomiya sa pungsod Pilipinas medyo shaking ginsubong kag malain ang sitwasyon. That's why tigagina kagabi na mention naton nga nagapinangutang ang presidente ta sa pagbakal sa bakuna gikan sa Asian Development Bank kag iban pa nga mga bangko kay ti dapat unahon gid ang bakuna para makabalik kita sa maayo nga sitwasyon. Sige, sakay-sakay lang ta diyan, no? Sabay-sabay lang kita para hindi ta matamaan mga kaaksyon. Kag ang COVID-19 today, ara na sa 528,853 ang positibo. Ang bag-o subong adlaw kay 1,583 ang nagapabilin iyang positibo. Ara o konaktibo, nagapabilin sa 30,368 kag ang naka-recover na 487,000 o kon 7,611. Kag ang patay, yara naman sa 10,874. Sa gihapon, maghalong-halong mga kaaksyon, hindi gin magsalig despite nga medyo naga-flatter na gid man ining si COVID-19. Naga-amat-amat na gid man siya kay may bakuna na, no? Kabay pa dako gid ang bulig sini, pero nang hambal naton hindi gid kita magsalig. Ari subong ang balita nga ginaistorya sa halos kalabanan sa bugos man nga kalibutan aside from pandemya kagiban pa nga mga economic problem naton sa Pilipinas mga kaaksyon. Ini iyang Republic Act number 11229 o kung ginatawag nga Child Safety in Motor Vehicles Act mga kaaksyon. No? Kay kuntani subong nga adlaw ipatuman na inisang LTO sa otoridad naton nga magpangusisa sa mga pribado nga mga salakyan kung bala may ara na sila sang ginatawag iya nga child car seats mga kaaksyon under inisa laye nga Republic Act 1129. Damo gid subo nagapugal sinimo, no? Nga mga gahiposipos ni mga pribado naton nga mga utod nga may mga salakyan pero galibog ning ulo nila. Dugang ini nga galastuhon mo kay kung may ara ikaw sang salakyan and then may kabataan ikaw nga nagaedad sang 12 anyos panaog kag kon may kabataan kada nga inang dalalagko mamroblema kagid kung din mo sila pasakyon kay gina-check ya or pag-ausisaon sang LTO. So natalupangdan sang LTO maybe mga kaaksyon nga hindi paginman bagay nga ipatuman ini dapat today nimo. Pero hindi pa ni sila manakop kundi mang abri-abri pa lang sa mga salakyan kag mangusisa kung may ara kanabla sang bangko para sa bata mo. Ang naga makabataan hindi pwede kapungko ya sa utubang kundi sa likod gid lamang. Ang LTO subong adlaw nagpagwa naman sang panibag-o nga statement
nga ipa-iway anay ang pagpatuman sini instead sa masunod nga 6 ka bulan. So Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Sa Agosto sila mapatuman gid kuno sang ining pagpamantay sa mga private cars nga kun wala iya sa ginatawag naton nga car seats nga ini for the mga children's naton dira or mga kabataan, mahimo ka nga magbayad sang pinalidad. Aksyon firing line. Tigin pa iway naman, according to LTO, magapatigayon sila anay sang information drive. Agod ko no mahangpan pagid sa mga tag-iya sa mga salakyan ang purpose. Sining nasambit iya nga laye mga ka-aksyon. Bisan way ka na sa information drive isini, automatically awkward ini kag hindi mo nigid mambal nga mapuslan ini. Aksyon firing line. Kaya sa sulod sang salakyan mga ka-aksyon, ang sulod sang salakyan sa transit dira, may ara na sa mga seatbelt dira gani mo. Sa likod, may ara sa nagapungko nga 3 man naka-seatbelt na tanan-tanan kompleto na siya. Aksyon firing line. So kung safety lang ang ginatawag, safety na gina ang mga nagasalalakay dira mga ka-aksyon. Tikon ang mga kabataan nga ining mga kabataan nga mga gagmay ariyo pangbasahon ko din no. Ang iban diri wala man ni ginapapungko gid sa bangko kay dapat sa bakon kag duyan-duyanon mo ni sila kay di pa man sila kasarang. Aksyon firing line. Damo na bla kadamo di sa mga bangko nga gina-introduce sang LTO mga ka-aksyon nga dapat baklon sa mga tag-iya sang mga private cars mga ka-aksyon. Aksyon firing line. Una pa lang daan, dire may ari sila sang car seat booster nga ginatawag. Medyo gamay-gamay lang ini. Do amo ni siya ang ginpamangkot ni Chang Ami mga ka-aksyon Perez sa isa ka program dito sa Metro Manila. Nga ginpamangkot niya si Attorney Clarence Ginto, LTO National Director ini. Pinamangkot ni Ami kon like for example ang bata abi nagpungko na sa booster nga ginatawag. Pagkatapos dakuon ang bata. Pagpungko niya mga ka-aksyon, gabunggo ang ulo niya. So nagahatag pagid sang dugang delikado kay ti ko nagadalagan ang salakyan sa gigabunggo ulo yun ako di budlay. Aksyon firing line. Amo ning ipamangkot ni Ami sa kay Attorney Ginto. You know what? Kung anong ginsabat ni Attorney Ginto sini, hambalan niya si Ami nga bakal kasang dako-dako nga salakyan ni para hindi magutok ang bata mudang magsakay. Aksyon firing line. Tingin na nga sabat binirtuldo, no? Binirtuldo aro, kita mo ning picture nga ginpakita, ginpost ini sa isa ka netizen nga ang bata niya ginpapungko niya sa booster nga bangko, gutok kayong ulo gabunggo, ang ginhimo sang bata ginbali yang liog ya para makaigo siya. Aksyon firing line. Imagine mo na ha. So, ina mga ka-aksyon, pagsabat ni Attorney Ginto sa kay Ami Perez, hambal ni Ami siya, hindi ganyan. Kaya yung ginistorya naton dire, hindi lang kay sa akon lang niya, kundi pangkabilugan. Ti pariyobi karon sa amon, abi. Given ako may salakyan, ako. Ti kundi kigo bata, kuda dahin ko kabakal naman sa bago, din kami mamulot kwarta. Aksyon firing line. Di kami mangmulot kwarta dayon kag magbakal ang standard ang salakyan may standard ni mo. Di ka magpinagusto may kun pwede mo lang dalon dayon to sa may talyer kagay ipakatan mo kag pasugpunan mo siya para mag-igo ng bata mo kalukuhan gini obra sa LTO mo. Aksyon firing line. Kalukuhan gini prangka ng istorya iya, no? Kisunod-sunod to sila sa mga lahi sa iban nga pungsod nga diriway nila anay ginatun-an gini-anay kung anong epekto sini. Aksyon firing line. Amin nyo ang bilis ang booster nga ini, car seat booster action an, 2,499, nagahamboy sa 2,500. Aksyon firing line. Oo, di kon baklon mo ni siya action elms, pila lang kabulan gamit mo, bata mo bunggo na sa ato, panhon mo ni, ibasura mo 2,500, hindi mo ni maguba dayon, ipanglampos mo da sa opisina sa LTO. Aksyon firing line. Dibla? We don't to kanong nga logic kag anong gasulod sa utok sa mga utod sa LTO, no? So ati laban-laban gina nakibot pa kita gani, makibot kita sini kay nga adason adlaw, ini ay nang ginsulat mo na action elms, piho ginaya basi China made pa ni.
Pila ka adlaw makibot pagikita nga pwede ka na niya maka-order via Shopee kag kung mga Lazada da. Action firing line. Kay subong gani may tinda na gani sa isa ka dako nga mall. Ariyo, 2,500 ining booster nga ini. Ang isa ka presyo diri ining car seat gidiya nga para sa kabataan Japon ano. Ang ngalan niya diri Aprova car seat mga kaksyon. Ang bili niya ho 4,499.75. 4,500 Action firing line. Ti ini butanta durable. Ti astasan umausar gid bata mos nihaw. Pila ang bata mo yung katubo na iya, kadasig niya magtubo kay kakao na tianhon mo ni dayon. Ipang trade in mo na sa Facebook na pamaligya mo yung bakal siya ha. Action firing line. Ang isa ka bilid diri may ari pag isa diri 3,599. 3,000 o kon 4,000. Nagahamboy-hamboy sa 4,000. Ang isa diri mas mahal pag ini pinakagwapo gini guro. Bisan magtumbling sa lakyan ni bisan di gurong palos gini. Ario 6,000 pag niya 5,999.75 centavos. 6,000, no? Ang isa pag diri ang Ziggy car seat pag ilang tawag nila diri ara sa 4,409 mga kaksyon. Ara ini presyo ini sa isa ka mall mga kaksyon nga nakit-an ko diri nga nagabaligya na sila dayon sini sa amo sini nga mga panahon. Action firing line. Now, kung ibutang mo ni ara mga bangko kita nyo ha, kung ibutang nyo na sa sulod sang salakyan da, nagdugang ang kabaraghal niya. Kung ibutang mo na da, ipiton mo siya sa seatbelt na naman, tapos ang gapungko nga bata, ipiton mo naman siya sa another naman nga belt nga dira mismo gatabid siya. Ka-awkward gidyan, kaduro gidyan, hindi maintindihan. Action firing line. In short, mga kaksyon, wala pulos. Wala pulos. Why gid niya? Kaya ang seatbelt, ganigin design na da. So, naway man seatbelt sa lakyan, tagin himuan, ina, agod protection sa mga nagabiyahe. Kung ang bot silingon sang LTO, diri abi nga, ma-avoid sa mga aksidente gyapon. Ti way gisle masyado gid gatuon kay ang aksidente mga kaksyon way gamater sa balang pulungkuan. Action firing line. Ato na tuya sa nagadrive kag nagalapak sang gasolinador kung paano kag kun ang nagadrive hubog, nakasuyop o kung ano nga sitwasyon. Action firing line. Kon protection ini sa mga nagasakay sa mga pang-pribado nga mga salakyan. How about iya LTO? Ako naga-question ko, how about ya sa mga kabataan nga nagasakay sa mga di pasahero nga salakyan? Action firing line. May mga bangko ni sila nga kaamay da. Ini para lang sa pribado mo. Dito ganiya gadululubli itong kasalalakay may i-provide ka mo. Why man na gani safety belt na gani ang di pasahero nga salakyan, di bla? None. Nanon, bisan subong, amo ni guro nga why nila patuman ni subong adlaw. Kaya sila mismo na kauna-una nga daw kiwi ning obratan eh. Action Bryan Morden. Action firing line. Dumduman yung barrier sa motorsiklo, ang kasagsagan gini COVID-19. Kita nyo wag ito matigayon kay nga Kita nila guro action ilre nga pwede ya makahimo ya kawayan lang kabutangan niya sang plastic barrier na mo. Action firing line. Dibla? Diri sa aton kadamo sa naghimo sina. Binaligya tag 200, 300. Pero kung baklon mo to sa baliligyaan, ganyan gwapo-gwapo, ti kamahal eh. Ti karon kay damo way nagbalalakal o stop na kay do hindi tada ka ginansya da. Kay pwede tiya kahimo iya sang kawayan iya ka magligis-ligis da pwede ta butangan plastic da o etc. Kundi goodbye si barrier. Atong nagbalalakal nga iban ginhimo na lang nila panaming kung magprito sila isda kay para hindi sila mapasok. Objective action firing line. Kita mo na kung nagasto lang, why gidya? Ako subong nalipay ko ng LTO, ginatras nila another 6 months na naman para ko no information drive. Ano pagidbi nga information drive ang himuon tadi? Kaya kasimple malang na, bisan ihambal nyo lang na nga amuning ko niya, ang mga tag-iya subong niya, wala nagapabor sini mga kaksyon. Action firing line. Dali lang gid bala kay mayara kita sa isa ka private person from Bacolod. Ini may mga kabataan, may nanari-sari ang mga salakyan, isa ka negosyante, kag siya mismo ubo kag kon bangko lang baklon bisan pamaklon niya tanan nga bangko pwede niya mabakal kay damo sa kwarta pero suno sa yaway na may mapuslan tada. Action firing line. Siya mismo hindi pabor, hindi na siya magpakilala, influential person man kilala man na di sa Bacolod pero na gusto niya anonymous lang.
pasikreto lang siya kay mahatag lang gid siya sang gamay nga opinion regarding sini mga kaaksyon para may tingog man ang mga utod ta nga mga pribado nga individual bla angot sini kay bisan damo ni siya kwarta hindi man siya nanamian gid sini. Online sa firing line. Ara sa aton nga linya ang hindi lang magpakilala. Sir, may gabi dra sa imo. May gabi, Aksyon, Bryan, kag sa imo tagpalamati. Aha, ang tingog niya hindi gid ninyo familiar ano kay listener lang gini siya pero why ni siya gahambal on air ano. Sir, any reaction kabalo ko pwede mo ni mabakal ang ginahimo sang taga LTO pero nakit-an mo do hindi gid maayad-ayad ini anong reaction ta sini sir? Sa parte sa amon, although dalag ko naman kabataan ko, ang RA na ni siya mo, Republic Act na ni siya. Yes. Why na may mahimo. Pero dapat iliwaton ni nila ang age bracket. Ang ini nga seats, ari na ni sa mga ginahambal mo nga sa online, ali na ni dugay na ni ginausar. Pero infant ni siya, para ni siya 5 years old and below. Kay kung magkugos sila, ginakwa ni dala ang seats. Bali, ginatakod na siya, pwede mo maguyod-guyod ang imo bata. Yes, double purpose. Amo na infant. Kabalo ka, may adult kubla nga mga parente. Nga ang height bala, below 4'11". That's why. Oo. Ti anon ta na karon, o isaon ta na siya. Ang layi, liwaton ta. Are, sa aeroplano, madala ka man transit. Sa aeroplano, kung magsakay ka, anong safety procedure, di ba? Fasten seatbelt lang. Seatbelt yapon. The car alone has already a seatbelt. Yes. That would provide the safety of the children na mga yaya nila maka-afford man na may mga salakyan ni yaya nga nagabantay mo. Correct gina. Diba? Kag mostly sining below 5 years old kun isipon tagid most of them sir di ba gina hakos-hakos na isang iloy sang amay yaya utod nga gasakay sa salakyan di ba sir? Just like riding in a plane. Yes. Ginasabak mo na kag seatbelt ka mo nga duwa. The same thing amo man na sa salakyan. Seatbelt ka mo da nga duwa nga ginasabak mo. So pero kung nabudlayan ka na, amo na makabulig na ang car seat for infant. Pero maghambal ka 12 and below, my God, they're already playing basketball. Dako. Kita may pakita o nga litrato gani sir. Yes. Nakita ko. Bunggo siya pero butang mo pa exads na. Butang mo pa exads na. May mga tambok bilang 11 years old. Gani man no. Amo nang budlay gid no. Kung bata mo bi kapit be. Question. Yes. Bata mo bi triplets. Tatlo man to kakarsit ang that's why mo sir. Sa likod. Correct gid sir. O tiano iba panglawag ko kay na tag 5,000, 4,000. Although pinakanubo is may ara barat gid ya isa ka libo pero ti pagpungko mo ba si mawasak bala. Kasi madunot man dayon. Oo, ang pinakamahal is 4,999 ata nakita ko sa online. So makita mo na siya dugay na siya. Kay dugay naman ginausar sa mga yamanin niya ara na iya kay ginausar na nila for infants. I see. Hindi for children 12 and below. We know it's already RA. May RA na gimpirmahan na siya. That's Republic Act already. Pero iliwaton tanatani nga hindi it children 12 sala na iyang edad Aksyon Bryan. Sala na iyang edad. Correct na. Okay, mera kabataan gani subong nga nag-edad duwalo pa lang po ina ang lawas balay do. Basketball. Mayampang bro 10 under bla basketball bla 5'10" ang height. Imagine mo na. Oti, pag abri mo sina, pila na edad mo to, may birth certificate ka, may authentic ni, basi sa din mo lang naging pa obra nga ba. Amo na bala, I hope this will not be an avenue for another. Yes, exactly. You said it right. Yes. Wait, tadig pugong-pugong, sir, imagine mo na, Ariyo. Imagine mo kung maglakat ka, kinanglan mo, hindi ko awkward sa part ko, no? Do ka exage doon sa hambal ko, no? Pero, kung basihan mo gid gusto dapat kung magbiyahe ka balon kagid kiluhan kag tip measure da kay basi si LTO magbantay sa imo din do siya magpati sa edad sang bata mo kag kabugaton kun may kiluhan kay mo kag tip measure kag takson mo na dayon sa atubang in your face. Yes. Correct. Kay ti may hindi ka bawal judgmental ka na, di ba?
correct. Bawal judgmental. May kabataan, isumungsus ka mga dalag ko, 8 ka tuig pa lang, 10 anyos pa lang, galampang na basketball eh. Correct na. Ka mga dalag ko, lantaw, blaten, under, bla nga, hindi na nakaigo. Ang ginatawag na baby car seat, na gani, car seat for baby. Amo na yan dapat. I-define nyo, wala talaga kontra. Wala talaga kontra. Pero kung dako na siya, igo na siya sa seatbelt. Above 5 years old, igo na gani sa seatbelt. Mag 5 years old. Okay, ito yung seatbelt naton da sa salakyan da. May ara na da sang kwan mo, distance mo, may takos na da mo nga dapat mahakos ni siya. Pwede mo ma-adjust. Adjustable na. Yes. Adjustable na. Bisan pinakakapakatambok na tao sa kalimutan na. Ma-adjust na. May igo na siya. Ano kakataas. Correct na. So, ara na sa features ng salakyan. Ang ina nga additional nga plungkuan, wala taga question, it's for the safety of everybody. Pero sala ang ila edad. Okay, at least may idea pagigita. Kaya kung magbutang ka da karon, siyempre ipiton mo gani siya todo, kay kung magliko-liko kani pwede ni siya magtumbling kundi mi siya hugot pamutang sa ni sir, no? Ginausap naman that's why ara na siya sa market. Hindi na siya bago. Damo na kukita sa mga yamanin, mga medyo may kwarta-kwarta yung mga pamilya dire. Nga may ara na nga daan, pero hindi juicy anyos in below. Hindi ka kito juicy anyos, mawasak na hindi na yung kaigo aksyon, Bryan. Gusto niya. So mga gagmay, okay. Mapati ta sa layi, pero ang insakto. Correct. Ang tama. So kabay pa nga ining another 6 months na naman nga palugit sang LTO nga dila sila nay mag-implementar sini. Mahuna-hunaan nila ni ang kaangay sini nga opinion mo tonight, sir. Kag ma-include yes, na. May isa pagid nga kabay pa nga hindi man nila pag-scrap ni. Kay kung butang mo na lang, okay, this is already RA, Republic Act. So everybody will follow, everybody will abide by our law. Of course, we should abide, di ba? Pero makag-ikan sila yun kag naka-invest na da ang mga ambot lang base sa tubang LTO damo baligya ko ang child Amo nang budlay gina-example ko to kaning barrier sa motorsiklo. Imbes nga nakabak... Hindi ko niya pa mirito yan. Magprito tayo. Hindi na ito na yung usar yung car seat ni. Okay, maguba niya kung magsikan. Mapaso kapasin niya. Takdan mo lang na ruweda kag butangan sang arm niya da kag i-donate sa mga utod nga medyo di nakalakatadlong, no? Pwede man ni pahiwatig ni guro nga kung wala ka mo inugbakal, hindi ka mo maghali pamata. Isa man sa rason. Di ba? Basahon taning IRR nila kay basta may provision dira nga portion kag mag-react simbahan di. Permiro nga hambal ti bakal ka mo sa lakyan, di ba? Ang insakto da nga sa bata ni hindi ka mo magbata. Correct na. Kung daw pinulusok po naman lang gid-action ba no? Pero nga ini nga car seat for infants ni. For infants ni. Guro 5 below guro. Pero mag-inay dako na ikatama. 0 to 5 years old guro. Damo na gurong dapat lagi. Exactly. Ginausap na ni ang kabalo sa safety protocols mag-driving Sige. With that, sir, salamat sa mga information, sir. Kag dagdugang ka sa amon nga kinaalam regarding sin. Mabuhay ka, sir. Good evening. Thank you and mayong gabi. Yes, sir. Aksyon firing line. Hambal ko na gani, sa ibang nga pungsod ginagamit na giniya, no? Kag diri sa aton gin-adapt taman no? Tsakto to si Sir White ga kontra sinila gani mo. O galing ang adoption nga gintawag naton daw na over kita, no? Daw na over kita nga daway na nagsalalanto. Ako hindi man tayo maalam gidya sa paglantaw sang kun ano gid ang natun-an kay mga maalam ni nag-ubra sini. Pero kung i-base na lang sa pananawan talang kag pagbana-bana do ka budlay gid reconcile sa una-una ko. Action firing line. Kadagko sa mga bangko nga ini nga baklon mo nga car seats nga iniho kag ibutang da kundi pagpungko mo nagdugang gutok niya. May ara pag gani reklamo gani nga dako-dako ang bata gani way pa na isang ining bulubangko nga dugang nga ini pangakig na siya kay gutok na katama. Action firing line. Ang mga kabataan subong kanamit dan sa ginapangkaon pirmi dalalag ko gid sila. Pero anyways,
layi na gid man ni matuod mo. Pirmado na nimo. Actually nagligad pa ni subong na ni bot ko nano na kitaan sang LTO nga natukiba nila ini kagin tukri na naman. Action firing line. Oo, kabudlay gid sang aton sining paminsaron kung sa mga maalam naton nga mga utod nga rada sa pwesto kag mga otoridad, no? So lito naton kadamo sang dapat nga i-correct ang LTO sa aton sining nga mga salakyan gid prangka nga istorya. Labi na gid sa mga aksidente, no? Kaya ang pinaka ending point sining istorya nga ini, sang car seats nga ini, sa aksidente ini. Di ko nisipon tagid, duway gini kalabot-labot Dapat guro tutukan taguro ang mga reckless driving dira. Tutukan taguro ang mga hindi amo nga pangdala. Tutukan tang paghatag sang lisensya nga dapat ang tawo ipaidalom tagid sa husto nga proseso nga magkuha lisensya nga hindi siya bagay kido hindi way sa kapasidad nga mag-drive. Action firing line. Amo niya dapat yang amo niya dapat yang himuon. Hindi kay sa amo sini nga daw kalayo na gid sa mga sa matuntuon nga istorya sa mga salakyan ta sagitan niya kapangkuti yang. Action firing line. Sige, anyways, kindalat naman na nga i-shoot tonight because kadamo sa mga utod ta pinamangkot sinina. May nag-text chat dayon nga salamat kay gin-extend pa another 6 months. And gad-doubt sila connection mo nga kun pa dayunon gini feeling ko maalimunaw gini. Action firing line. Oo, maalimunaw gini sa Manila to guro arong pulpuganay sa mga tao. To kita mo to ang mga bag-o naman to nga ginhimo sang LTO nga inang antes ka magparehistro magi kanay sa ka private company. Dito sa Manila, garali na to yung mga pribado nga mga tao to. Action firing line. Regarding sini, ari pa gilisa sagi nila katukri ang kaangay sining hindi man big problem sa aton motorista. Ang ginapangita sa iban plaka. Pila na katuig ang plaka way ga pa ma-provide. Sticker. Ina. Kung isa magparehistro sa salakyan, wala ang personal nga salakyan, ristrohon lang, ina guro dako pag nga problema. Action firing line. Amo niya ang mga dapat tutukan na nga mga importante nga mga bagay pero mga parehos ni ibipahigad nyo lang ni anaya. Ngita ka mo na sa mas mapuslan pa. Action firing line. Anyway, sini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang habon aksyonan, no? Ang imo nga panit nga medyo gagar Aksyon ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa probinsya sang Negros Occidental. Duro subong shabu din nagpanay Bacolod kag Negros. Allegedly, nag-eksister gihapon ning 5 tanan ka mga drug group diri sa probinsya. Ayhan ang tikang nimo sang PDEA and PNP. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Mayang gabi liwat sa mga utod ta nga naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Ana Mandre Gusrob, PhilHealth, SSS increase di na ang 16 billion niya. Sang PhilHealth na anod na sa baha daw into anay how naghatag increase sa pensyon tapos bawion man gali sa mga remittances ni Juan de la Cruz. Donna Robles Prodigalidad. Good evening, Sir Bryan. Monitor from San Diego, California. Bawa salamat na sa inyo. God bless. God. Ami Agustines Varon. Gusto ko lang tani ipatamyaw ang akon bana nga si Elmer sa Kalumangan Bago. Permigid ka pamati sa imo. Salamat. Marilo Kahilig Araman sa Barangay 1-A Manapla. Payongayong Rinan Araman. Carlos Sales. Si Sir Carlos naga-monitor sa aton sining pagpangalagan. Alex Montesa manami pamatian ang ipaiway lang anay sang LTO Sir Bryan bahin sa Bacol Sit para sa mga bata
tani o iupod na lang na nila ang requirement nga motor vehicles inspection system para sa renewal sang registration sang salakyan. Eric Moyco Araman, basi pa lang. George Gargasiran, good evening, so Bryan, ang utok ni Attorney Ginto na sudlan COVID. Kag basi iya man na negosyo ang child seat nga ina. Bert Hirapusco Caraballo, good PM magsumbray ang sa MVIS inspeksyon. Pagid hindi inaiya makatarungan nga lihok sang LTO. Amo ningin talakay ta sa nagligad. Si Ana Mandrigos Rog pinangaki gabalya, hoy, LTO, hinugay ka mo pahirap mga tao subong kay krisis daan 2025 nyo na nga ipatuman after the pandemic. Kag nga ang mga bus kag jeep wala man seatbelt. Tuod no? Bate ba? Nga nagakahulog kami kada mag-break, especially ang big buses. Di may ara na da, galingwain nyo guro na gamit. I-check nyo na ng tawon nyo. Yod Snowlord, Araman, Eric Moyco, pangwarta na ginahimo nila Aksyon Bray. Maayong gabi sa tanan. Enjoy watching Firing Line Bacolod. Juan Mel, good evening Aksyon Bray. Ay sos tanan-tanan na lang wala gid pulos ang LTO negosyo naman. Si John Pagzi, baghak ng LTO yan. Piper Persley, Aksyon Bray, kon din pigado ang taho kag pandemic dito sila sagi pasar sang layi. Pila na ihan ang ila prosinto way pulos nga lay ambot ano man daso ng ila himuon. Gani man. Cam Ilbak la nagid pinsaran sila makwartahan na lang nila. Alex Montesa, negosyo kay LTO dagdag lokdo sa mga motorista ang karo kapatay Sir Bryan na lakip na dira. Ang seatbelt gani gina-required nila sa una nangin linugaw nga ragaw raw. Husto na sa una grabe ang mga di pasahero nga salakyan sa una, ara pangitay mo paha iya nga. Tapos hindi gali pwede nga ng paha-paha lang, kundi ibaklon mo gidya para ilagay dya standard nga seatbelt iya. Si Joe Abuana, good evening kay Nanay Lodi Abuana diri sa Sumag. George Rodilin Gabanto, good evening Sumbray, pila ang percent sa LTO sa dealers ang child car seat nga commission sa LTO. Amo nang way takbaloda, no? Ana Mandrigos Robliwat, halaman sila sakay sa pandemic, puro negosyo nang nautok para makakwarta. Sa other countries ang ginagamitan lang car seat is 0 to 5 years old only. Sa Pilipinas, siya pabaklon tagid tracking or boss para makaigo imo kabataan, hinangag. Ti 12 anyos panaog. Gakibot ko. Virgil Pinda, Aksyon Bray, good evening. Monitor always from Celine Homes, Barangay Estefania. Keep safe lang, Aksyon Bray, and God bless you always. Salamat. Piper Persley, sa POV damo gasakay kabataan, ti dapat panakpon nila labi na kon may klase anho nila ng kabataan dakpon. Amo gina, tsakto pa gina. Magklase na ang mga private cars ga ang ibanda nagakwan sila mo. Naganegosyo ina dulong sa mga kabataan, ti baklan gina nila Ustan Salvador, Aksyon Bray, may gabi, ipahambalon mong LTO kag LTFRB, puro lang na sila patuman, lahi kag panakop. Pero bisan isa kakulurong biyahe sa South Private, wala bisan isa lang may nadakpan na pabulag-bulag lang sila. Kay sila man nagabaton sang lagay sa kulurong, kag protekta hulat naman may madisgrasya, amo na Aksyon Bray. Amo na pag-aksyon nila. Ara, ini dako nga problemang kulurong nga ini. Duway man din sa paksubong. Love Gasuyo nagamonitor sa Hong Kong. George Gargasiran, laye na makakwarta sila pero wala nila napinsar sang epikto sang private group. Kag ang aksidente, Aksyon Bray, wala niya pili, biskan truck pa, halata na gid sila LTO kag DOTR. Si Cam Ilbak, kwarta na Manila, ila na pundo LTO. Thurs Vergara Sancho Araman, Piper First Lane sakto na para na sa mga baby, anhon man ang 12 years old, papungkuon himuon nila tarso ang bata. Abi ang tag-LTO, papungkuon takon mayo man sa ila tulukon, utok sang LTO, puro virus nga kurap. Pero mga LTO officer din sa local, way gini sila kalabot-labot di kay sa national, ini nga mga gadgad iya, gabaton na niya sa local nga mga LTO, di sang ano nga patuman. Ay, kung gisagay guro mga LTO local din, naluoy na lang ni sa mga do hindi makatarungan nga mga layi nga ini.
George Rodilin Gabanto Araman, good evening, Sumbray. Abi guro sa LTO, malnourished ang masakay child cats. Ana Mandrigos, Rob, ti anong ginadiscriminate nyo na naman ang mga lahi ka unano? Kaysa nyo sila nga under 12 old, negosyo pa more. Alma, okay sige, Alma Grabanti sa Bater, si Montisa, involvado ni Sir Bry ang negosyante sa taga LTO. Sir Bry, dogang na lang nila headgear pagig ko no, kag helmet para sa mga bata para perfect business of safety. Sige, i-propose na. Si Chris Minardo Velez, alams na. Athea Kim Iriman, good evening, Sumbray. Eric Moyco, Sumbray, mahirap mahalin ang Pilipinas dahil sa administrasyon natin ngayon. Miane Mihorada Raman, Ana Mandriliwa, 12 years old, may BFGF. Ang 12 years old, kuno may nubya na ganyan ka girlfriend, kuno kag boyfriend, no? Para lang inaya sa mga cars and fans. Home Alomina Araman, Veronica Santilian Manukan, palagpat Gidiltiyo. Eric Sumpay, tuduhin nyo paminsar sang kawaton nyo kung diin pagin makwartahan. Hala, tuduhin nyo pangawat. Imagine mo na. Sakit niyang aligasyon sa tao, galing kayong mga tao, sumutak, ana. Sige na, ubra sa mga otoridad ta. Chris Minardo Velez, ang plaka, wala pa gani. Imagine mo na. Oo. Ang ibang gadlagan sa lakyan, sumong 5 years na, way plaka. Speaking of plaka, dason adlaw may ara ko to kreon nga isa ka managbaligya ka motorsiklo. Kaya 8 years na or 5 years na to, ang motor niya na impas na gani, way gyapon plaka. Sa shopping ni ko, no? Fide Magsipok, Aksyon Bryan, good evening. Monitor kami ni sa Rofi Pharmacy, La Castellana. Arivalo, nag-monitor man. Pangwarta lang na sa LTO. Pero ako mapilitan, giko ni Bakal. Tinduwag ni pilog ni ako niya, no? Ay, na lang ng kahimtang siliman. Vanessa Mayo, good morning, Aksyon Bryan. Still wide awake ako na sleep pa party all night. Watching from Minnesota State. God bless, more power you and to ARB. Salamat. Alex Montesa, ang mas worst pa da, Sir Bry, kung i-require sa LTO ang car seat butangan bid fund para sa mga senior citizens. Ta, Sir Bry. Bata mo nga daw baboy kung hindi kay go, Sir Bry. Ma-child seat even though 7 to 8 years old. Di mo naging mabalon kag kiluhan. Kag takson mo da. Ibutang sa dashboard sa salakyan. Rogen Odia. Good evening, hi, nako Aksyon Bryan. Kadasig sa ilalay. Plaka ko, wala gyapon, manog 4 years na. Tiimakon mo na. Basagin gatong na to nila. Rother Kirk Lorenzo Olmido, listening always here, Aksyon Bryan from Escalante City, Negros Occidental, Olmido family. Aquarius Maldita ako. Good evening, Aksyon Bryan, and to all listeners of Aksyon Radio. Roby Agsam Araman, Thurs Vergara Sancho, good evening, Justin Bieber. Dugay-dugay, why na ng yelo sa buhok ko kay ipagarab ko na ni. Preparado na tong garab sa balay, sir. Why na? Vanessa Mayo, seems like American style way of living na dira. Safety first, Oo, gani. Way taga-question, pero dapat ang husto-husto lang. Dejin John, mati lang ko diya. Dalaba sa mga comments. Sige. JM Asdilio Banaag, Aksyon Bryan, good PM. God bless. Enjoy ko basa sa inyo sila nga mga komento. Si Michael John Season, good evening, Aksyon Bryan. Negosyo ang plate number, sticker din na. Ang iban nga gamaligya na lang ang ila sa lakyan, wala gid na abot ang plaka. Ti wala gid kami da. Great lang, happy listening sa Energy Fans Club. Monitor ko no sa Chato Elias Paranaque, salamat. Si Sir Bia Jonathan, nakatutok man, no? Andy Saludares, good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Lilia Taton, Araman, good evening, Aksyon Bryan. Wala pulos. George Gabanto, good evening, Aksyon Bryan. Pilang komisyon sa LTO sa child car na set nga ina at iwag takbalo. Base ilalay lang giniti. Alunan Suset Araman, Bert Heraposco Caraballo, akon 4 years na motor ko, wala pa plaka. Ay, imagine mo. Tapos dakpon kanila, kay way plaka. GMR Siron Araman. Lee Gay Villares Achivar. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor watching FB Live. Ramon
and Lo si Achivar sang Talok. Salamat gid. Okay. Stephen Magbanwa, good evening. Sumbray tani ging nasa Manimayo sang nagpirma nga layi. O ginbasa guro, no? Kay ang presidente mani nagpirma. GMR Siron, akon motor plaka 3 years wala mangyapon. Alright, sige. Relax ko gamaya, no? Hulat-hulaton tang aton nga pagbalik na programa. Padayon kabulag pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:05 na. Ginaendorso naton sa inyo mga ka-aksyon, ano? Bryan Morden, Aksyon Firing Line. Antes aton sa interview may gabi lang kay Sir Eddie Adorio, Eddie Laos Araman kay Sinay Bilen, si Babe Store de Silias, no? Good evening, Action Bry. Monitor kami di sa Mars Transloading. Maupod da kabataan namon. Okay, sige. Salamat gid, no? Kadamo gid sang reklamo, no? Ari di ambal niyang bata ya kuno nagaedad pa lang sang napulo ka. Dali lang ko check ko lang dia. Check ko lang di kay Ario. Basahon ko lang ha. Bata ya kuno edad 12 anyos. 4 to 10 ang height. 4'10" ang height. Budlay ginaya grabe ang implementation. Ati mabakal ka giniya. Kay ti 4'11 dapat mo. Ti bakal ka giniya. Bao. 6 months ti matubo pa ni. Matubo pa ng bata mo pang edad niya pasok na. Action Firing Line. Sige, bulabantayan ta niya, no? Bulabantayan ta ni kunogin man ang resulta sini mga kaksyon. Las 8:07 na. Anyways, diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, halos adlaw may ara sang drug by bust, no? Iban gulugagmay, iban dalagko gid. Diri sa Bacolod man, dalagko man gahibi ang simana wala by bust. Action Firing Line. Te ang iban diri kapit sa patalim, halin pa sa unang kapitay ning ila, no? Kay ti pinakahapos nga negosyo, kulba lang ang kapital, kung makaginansya ka, ti ganar. Action Firing Line. Amo na mo, no? So, diri sa Bacolod, ang aton nga Philippine Drug Enforcement Agency, nagatinguha nga ang mga barangay mangin drug-free sa palaabuton. Pero may mga barangay nga mahirap gid nga mangin drug-free, kay ti duro gihapon ang mga nagasuyop kag ang nagabaligya. Action Firing Line. Di amo man ang ginahimo sa iban nga mga barangay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Isa sa nakahatag sang interest sining balita mga kaksyon. Bangod, subong padayon gihapon ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pag-locate sining ginaligar 5 kadalagko nga mga drug group mga kaksyon sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. Action Firing Line. Damo sa nagapinamangkot gani mo. Siya kadasig dakpon ang mga gulugagmay nga mga negosyante sang illegal nga droga
pero ining mga dalagkuan nga ang daw kabudlay gid. Anong rason? Aksyon firing line. Te ang rason diri sa aton otoridad. Ini sila way niya nagapangamot nga nagabaligya. Kuling-kuling lang ni sila iya. Tawag kung sino ang mga ginasugo nila. Kag ko may madakpan gid man ang aton otoridad. Ti ko madakpan siya manugid sa sinong boss niya kundi basi pati pamilya niya maubos ka disgrasya. Online sa firing line. Pero sa aton sininga linya si Sir Nicolas Gomez ang Philippine Drug Enforcement Agency. Sir, maayong gabi dira sa imo. Sir, may gabi sir kag Sir Bryan, may gabi man sa mga taga-Palamati sir. Aha. Sa nagligad nga tuig nakatutok kita sa pandemya and medyo liser gid man sir no ang pagsulod sang kwan sang droga halin sa iban nga probinsya because nga ang biyahe daan ka kontrolado may mga border control kita. Pero pag abot sining do naglululigwa gamay do damo naman sir no do may ara naman dakpanay. Now, anong status subong sang illegal drugs diri sa Bacolod kag Negros sir kon PDEA i-base naton sa inyong observation? Yes sir, nakita din man nato sir no nga during last time laylo gyud man kadamuan sir no sa aton mga kautoran nga ara sa illegal na droga. Tapos although may ara gyud man nagapalusot sa aton sir pero medyo jutay gyud man and this time sininga nga mga tuig so nakita man nato no nga maraming gyapon ara gyapon naga pag paningkamot man no sa aton kana magpasulod. In fact gani man nakuha kita na itong more than 500 grams no because pagil palusot to from Luzon pakasuti sa aton kag Dumaguete. Pero as usual sir ang aton border security and aton K9 paneling gina-intensify gyapon naton sir maging aggressive kami sa aton border paneling para gani ma-deter ini kag ma-prevent nato ang pagsulod sining mga droga sa aton sir. Considering sir na medyo amugana sir medyo may ligwa-ligwa na sila nakita basta pala magbalik na sila sa ilang negosyo man sir. Aha. Okay, amo na ang hambal naton sa mga bards or sa mga roro nga dira sila nagalinabay man amo na dira nagalinusot gurong iban. So kabalo kita kaangay sa inyo sa PDEA, Philippine Coast Guard, kun ano pa gid nga authority abi. Tanan nga extra nga activities kag effort nyo grabe naman pero may nagalulusot gyapon. Anyways, so diri sa probinsya abi sir, ano subong ang sitwasyon ta? Nagapabilin gyapon, naga-exister ining ginakabig nga mga drug group abi kag ano ni sila kabasko gyapon sir sinima tinion? Yes sir, as usual sir no itong mga identified nato na mga drug groups although sa latest nato na data kay actually sir may kita lately nag-conduct ang PDEA kag PNP sa ginatawag natin sir na harmonization of data. So ang PNP kag PDEA nag-come up na sang isa ka ginhambal nato na unified PNP PDEA Intel data. Ini ba lang unified watchlist na sa PNP kag PDEA. So may mga drug groups kita sir actually na gin-consider nato na inactive na considering gani ng ilang mga drug group leader patay na. Tapos ang iba dira sir for a very long time hindi na siya nakita no, hindi na siya na-locate. But may mga aragyapon kita na mga monitor ng mga remnants sino mga drug groups na although gani gina-consider nato na inactive but may possibility na ini mga remnants maggrupo ni sa maghimo sa ilang kaugalingong nga grupo no. Kag maging newly drug group siya mo na gina-monitor naton sa ini mga remnants nga ara pa sir. So ining 5 groups sir pwede ta na i-mention or kinanglan anay nga itago ini para sa inyo sa nga operation depende. Actually sir ang aton latest na data diri sa Bacolod may ara kita 3 ka drug groups. I see. Kag sa Negros Occidental may ara kita 6 ka drug groups. Now this is a unified watch list na sa PDEA kag PNP. Kag actually sir ini siya nga data classified ini siya as secret so hindi nato ma-mention ini siya nga pangalan sa mga drug groups. Naintindihan ginato ng sitwasyon pero kung i-rate nato ni sila 1 to 10 ini nga mga drug groups nga ni sir di ni sila dapit abi sa amo nga number. Kung basihan naton subong sir nga sitwasyon mabutang nato siya ara sa 5 sir kadamuan sila mga drug groups because actually sir na ato mga nagkradakpan why gid man during interview nato sa atong mga kadakpan why gid sila ga-mention mga names na directly involved sa drug groups na ila pangalan but may mga mention sila ng mga pangalan na member sa drug groups so mean to say hindi man ito mga kadakpan hindi sila member sa drug groups pero may mga kilala sila ang ara sa drug groups mismo so kaya hindi naton maambal sir na
ining nga mga drug groups, especially ining gina-consider natin subong ng mga active drug groups, ining tatlo sa Bacolod, kag Negros Occidental, ara ini sila, although during this time, baga medyo nagalaylo ini sila subong because balaan man natin sino during this administration, kadamuan si nagapanago, kadamuan sa aton mga personalities nga ara sa drug groups, kang iba gani nagkalamatay na, kang iba hindi na nato na monitor na ara pa sila sa illegal activities, but then hindi nato sila gina-consider sila inactive, kundi posible naglaylo lang sila, kaya muna nagatanaw, nagapangita lang sa ligo bala sila na makabalik sila. I see. Sir, ma-mention natin, ini kung inis lang mga private individuals gid lang or ang iban may connection or connected sa gobyerno? Well, sir, magkadamuan man sila, sir, may mga connections with sila. No? Pero why sila ya, sir? Why sila poder? Why sila poder sa gobyerno or mayara? Ini na mga, may mga drug group members at leaders na may connection man no, sa ara sa gobyerno. Well, let's say, ara man sa mga authorities, but then, this is, although ini siyang information, kinangan ginato no, na further validation, but ara din mismo ay connection ang pangalan na sa mga drug group business. Kumbaga may linkages no sa mga personalities man nga sa gobyerno. At least tonight na-refresh na to ng utok naman sa aton nga matag palamati kay prangkang istorya do na dula gin man ang drugs diri sa aton or amo nay hadlok man sila guro ma COVID-19 man sila. Kaya may nagapili kung drug personality ka kung hindi si COVID-19 mo, no? Plus the fact again nga may ara kita sang control, mga border controls na to, diba? Si drop pa sila masakuti man. So, ano nga mga efforts subong ginahimo pagid sang PDEA and PNP regarding sinis, sir? At least, kung hindi mas lamang kaladakpan, pero sila mismo maglaylo na lang gid kag mangita another business abing illegal. Yes, correct, sir. Subong, sir, no, ay intensify na ito anti-drug operations. Kag at the same time, aggressive ang PDEA ng PNP sa atong barangay declaring program. Kaya mo gani, sir, ini siya nga program, binakonsider man siya subong, sir, na the most effective platform in curbing the illegal drugs problem. Kaya mo gani na, while subong galaylo ang mga drug lords natin, sir, mga dagko natin, mga pushers, while ang natin mga user, gapangita agad, kung di sila makabakal, shout out, kung di sila kabakal. So, meaning to say, maski ang nag-arabot sa aton ng mga items, jutay lang, pero ang demand ara gihapon, nagsigihapon sila, no? Nagsigang pangita. That is why may ara man mga personalities nga nag-take advantage sini nga market. So mag-try gid palusot sa aton. Sa mo naging aggressive man kita subong sa aton barangay declaring program para i-address aton problema sa demand, sir. Because eventually without the market, madula man ini mga supply di sa aton, sir. Kaya na-mention ko na nga isa sa mga rason kun nga ang hindi basta-basta madakpan sang authority naton ang mga tatay-tatay or ugat-ugat sining droga nga ini kag mostly inyang medyo gulugagmay lang. Gin-mention ko diri kiti ni sila pangamot gid no. Other from that, sir, may ara pagid kamo kabudlayan kung paano sila madakpan. That correct, sir, no, kay amo gani that is why ang PDEA, sir, no, may tie up kita sa Anti-Money Laundering Council. Because kadamuhan sining mga drug lords no, mga kadamuhan mga financiers lang and the only way na maano natin sila, sir, to financial investigation. Anyway, damo naman, sir, no, ang naging effective man ang financial investigation sa pag run after sining mga dalagko ng mga drug personalities. Pero sa gihapon ang sa PDEA sa amon, sir, in our case, sir, sa PDEA, ina-intensify namon, sir, namon intelligence efforts kung may araman personalities. In fact, may inhimo na no ang Region 6, no, kasi may mga personalities na may mga pangalan bala na may mga ara sa negosyo, but then nakita nato na hindi ba bagan ang ila lifestyle, hindi niya bagan unexplainable wealth kumbaga. So kung once nakita na sa PDEA, ginasubmit na ito ng pangalan dito mismo sa AMLAC para maimbestigahan ang money trail sa mga personalities. Sige, dira lang kita anay asta. Anyways, basi mera kapag gusto, sir, ipalabot sa mga utod naton nga way pa kausar, kag gusto pa mag-usar. Kag way pa naka-negosyo nga gusto man mag-negosyo, sir. Sir. Yes, sir. Gusto ko lang i-quote, sir, no, ang hambal sa amon Director General, ang hambal niya, sir, no, na hindi kailangan, sir, na may mapatay, hindi kinahanglan na may madakpan sini nga gira sa illegal nga droga, because may ara programa ang gobyerno para sa ila kung sino man ang gusto mag-surrender. May programa, may barangay declaring program, may balay silangan,
para sa tanan na gusto mag-surrender. So hindi kinahanglan na may madakpan, hindi kinahanglan na may mapatay sini nga giyera. So siguro mas pilion naton siya no na magpuyo ba kita sir na linong. So untatanan natin na sir kay magbalik na kita sa gobyerno kag sa komunidad. Kay sigurado kami sa PDEA kag sa PNP so na buhaton namon ang tanan ini nga mga personalities nga ara pa kag aktibo pa madakop ginato ni sila kung hindi sila mag-surrender because atong barangay drug clearing program. Yes. Lastly na lang gid sir, ang Balay Silangan ta diri pinaka-recently Pulupandan may bag-o sir mga gin-launch naman. So far sir, may aside sa Pulupandan, may ara kita napulo na ka LGUs na nag-commit na mag-establish na sila sa ila Balay Silangan. So ara na sila sa level sir no, na i-identify na natin ang facility kung din sila banda. So nag-commit na sila sir for Balay Silangan. Sige, maki-update lang kami na next sir. Salamat sa imong time and gabi mabuhay ka sir. Thank you sir. Yes sir, thank you very much sir. God bless you sir. Yes, Alam po sir. Action Firing Line. Sir Nicolas Gomez maka-aksyon sang PDEA, Negros and syempre Bacolod. Action Firing Line. Damo galeksyonan hindi lang 5, 3 from Bacolod, 6 from Negros Occidental. O galing sa ila sila nga protocol, while nag-investigate sila or nag-validate sila, hindi pwede. Gina-avoid nila to mention sa mga names ngayon, of course, ano? Kundi balaan na sila, kundi makaplagyo na sila. Action Firing Line. Anom sa Negros, nga ginakabig nga dulo dalag ko nga nagauyat sa illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental, no? Kung sa pelikula, so nagalantaw kamo nga ang nagapangamot di nga boss niya naga-intra gid sa mga pelikula lang na iya, movie lang na iya, film lang na iya, pero in reality madakpan ka na lang gid nga ma-intra ka para kundi finance ka lang. Action Firing Line. Tani gipamangkot naman to kung may involved nga mga public official abi gaobra sa gobyerno, hindi ginaitod malawagan sang pulis. Kay nga gina-validate pagid nila. Hindi na basta-basta magpagwa sa mga names nga mo sinamo. Sa sinimat tiniyon, kundi may una to ka pulis nga corporal from Candoni na nag-positive sa drug test. May bag-o naman from Negros Occidental, no? Isa ka police master sergeant aksyonan from Negros Occidental o galing kay gina-connect naton si Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang spokesperson, no? Deputy spokesperson sang NOCPO, way pasla kamaan sa subong. Action Firing Line. Hambalya diri sa aton basi way pa nakapanaog diri sa ilang level ining nasambit iya nga kung sino ni nga police master sergeant nga ini nga nagpositive man. And this information halin mismo sa baba ni Brigadier General Rolando Miranda. Action Firing Line. Ang tagpamuno Regional Director subong sang Police Regional Office 6 mga kaksyon ti pabuasan tana kay dapat may makahambal gid diri, no? Halina na iya sa direktor mismo, ang NOPO ay pasla ideya. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay diri sa syudad sa Bacolod kag Negros, manghisayod kita liwata sa COVID-19. Check taman karon sa Aksyon Marlon Hinovia, sa balita gikan Kapitolyo Probinsya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Si Madam Mirna Mallorca Ara, Novi Valencia Subaldo, good evening Sumbray, always ga-monitor family Subaldo, Valencia and Fernandez. Salamat. July Derla Celestial Hongko Texmana, grabe imo ngalan, no? Kala kataas. Good evening sir, kumusta na tong kaso nga ginrape nga 9-year-old sa taga Sumag, ga-monitor lang ko sa UK. Gin follow up pa to sir kay na hindi pa available na. I-check na to nina. Sir, tapos na ang termino ni Mang Canor administration daw wala niya naglawi gid kay Sir Alex Montesa nga kuno mensahe. Wala matulon bilog ang durian haw. Do ka budlay na tulon durian guro. Nga pangubuson niya mga gabunan nga methamphetamine hydrochloride. Shabu, bot silingon, palpak siya ukon ang bilog niya nga administration. Tani man lang sa paghalin niya sa pwesto, batakon niya man guyan niya para ang tao makayuhuman sa iya miski palpak ang panggobyerno niya, Sir Bryan. Chivel Bambe Ramos Histosani,
Ginibig sumbray, gapamatig yung kusimo tamyaw lang Carol Montoya. Kativer, aramano? Si, nabasa ko na kayo na. Sige. Si Ma'am Vanessa, grabe na gidya dira ang droga sa Bacolod. Sige. Mabalik ko dugay-dugaya, standby lang ka muda, relax lang. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pati sa Aksyon Radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 8:32. Gina-endorse Aksyon Bryan Morden, Aksyon Firing Line.
Naga-monitor subong si Rowena Castillo de la Cruz. Naga-monitor si Rimatinion ang de la Cruz man sa Barangay 6, Purok Masagana. Sige. Okay. Tama. Nagid nga kwan sang ulo sang LTO. Hindi na kausa sang aksidente, kundi haras-haras nga driver. Porte nga mga komento. Sa Iloilo, duwa lang ang drug group, patay na tanan. Sa Negros Damo, drug lord. Lagyo gani, Espinido, JJJJ. Kadlaw siya. Good PM Aksyon Bryan, sakto na himo, hambal. Kabayad na ko para sa bag-o nga plaka 2016. Hasta subong la pamahatag sa LTO. Ti ano ni rason sa LTO karon? May din tuman. Patakaran parti sa bata ay sus na public hearing na ni. Okay lang to kung may hearing kag may dahon-dahon sa dalom sang lamisa. Ano analysis mo? Kita mo na. Puro titong yan. May mga dahon-dahon kuno. Aksyon Firing Line. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami di sa Sitio Minuro, Barangay Magalion, Kadri Moises Padilla. Si Kisha niya. Salamat. Sige, aksyonan, papreparar sa Aksyon Day la, na? Halin sa kay 601, good evening kay Nono Merevalles. Halin kay Andoy Espinosa. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor kami sa Kansilayan, Morsya. Salamat, gin. Sige. Ara da motor ko, day. Hindi man kotso sa akon to. Motor ya ko na. Sige, pakaronan ta ng iban. Kay sa Aksyon Del, makaksyon mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial naga-monitor man. Naga-monitor. Si Juan Galeo, si Jody Florentino naga-monitor. Bokag ina-Aksyon Bryan, naglabay ko da sa may crossing sa Dalanon, lapit sa Ernais. Ang traffic light daw madisgrasya kaman kay ang pula kag green gasiga. Oy gadungan. Way guro na plansya na mayo, guro way na set guro na, no? Dinapit tuman sa Libertad na. Good evening lang from Lordan, family Lordan. Rowena, nabasa ko na. Si Linoids Anirolage. Good evening, Aksyon Bryan, monitor live sa Isabela, Papa Arnold, kag Nanay Lona, Haliorina, always ginaga-monitor live sa sila. Sige, salamat. Okay, aksyonan. Sige, na-check na sa Aksyon Day la, no? Halin kay Jing, kay Aksyon Bryan, gamonitor kami diri sa balay upod ang akon iloy nga idol gid sa imo. Sa fans mo, si Jean Bibing Dagia. Salamat gid na. Araman ang isa naton ka mga utod naga monitor man. Sinong Percival Villamor nakatutok man sini Matinion, mga kaksyan. Sige. Okay. Si Riza May Ibuen Marinay, araman, naga monitor man sa La Carlota. Sige. Okay. Goods na aksyonan. Okay, sige. Padayon. Naligid lang, ano? Aksyon Bryan, monitor lang akon umagad sa Kabakungan, Riza Ubando. Salamat, gid. Sige. Si Rizali Arman, sa aton sini nga pagpangalaga. Aksyon Firing Line. Isa-isahon tani sila kay di sa available. Si Nida Biliote Olarte, good evening, Aksyon Bryan, monitor lang kami diri sa Bahrain, no? Stay safe lang, no? Grabe nga mga komento sa mga utod na to, no? Ambal niya, why na gid ni sila iban nga na dumduman. Ang mga bagay-bagay nga hindi nagakinahanglan amo pang ang sagi nila ka abri nga hindi man gid kinahanglanon. Sobra-sobra na ni ang LTO. Pandemya pa kita, pigado pa ang tanan nga wala kita. Amo ang ilang pangwarta. Aksyon Firing Line. Imagine mo na ang LTO diri sa sa lokal, maimplementar lagi ni sila ya. Ato tuya sa nasyonal gidya ang nagapatuman sini ang LTO di ba tunon na nila kay mga empleyado malan ni sila ni. Aksyon Firing Line. Monitor lang kami di sa Bago City si Ali Jane Lordan. Eddie Jones Kalinaw naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. What happened, Aksyonan? Anong natabo? Sige, ko na lang alang siya diri na lang ko kay Aksyon Marlon anay. Kay Aksyon Marlon ko na lang alang siya. Kayong oras ta galakat kanugon. Si Torres Alex, good evening, Aksyon Bryan.
ang tanan nga lang iya nabalaan sang LTO ang mga sticker kag mga plaka amon na tani ang tagaan nila sang aksyon. Si Rodney Campuraso Magallanes, good evening, Sumbray, monitor lang kami di sa Lag-asan, Bago City. Salamat gidra sa inyo sa nga pag-monitor, no? Sige. Sige, check na to, no? Tani may interview hon man ta subong gabi regarding nibla sa Taytay halin sa Negros pakadto sa Guimarasto, Iloilo. Action firing line. Pada sunan tani dason nga adlaw ha. Gary Amirila wala pulos nang iyaya ka LTO saka grabing pamuyayaw. Opisyales nga mga porte nga pamuyayaw ni Sir Gary yo, porte kaakig yo. Action firing line. Okay na, sige. Ari na si Aksyon Marlon, mga kaksyon na. Mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Capital reports. Aksyon Mar, may gabi. Aksyon Bray, buwas nga adlaw, si Negros Occidental Governor Pong Lacson liwat nga istorya sugilanon sa mga alkalde sa Negros Occidental kay ira siling hambalan ko nano ang dugang pagisiling tikang kon paghimuon plano nga pagmakal sang bakuna kontra COVID-19. Isa dari sang naka-agenda among luyag ni Gov. Lacson nga baloon kung bala mayara sang iban pagit ka mga LGUs, local government units labidagit ang munisipalidad. Luyag man nga magpain sang kwarta kon pundo ay bakal sang siring COVID-19. Kaya kumaduduban nagligad nga mga meeting ni Lacson, may mga municipalidad action pre, may mga syudad gani mo. Huwag pa yan nagkasiling okay, mapain kami dara sang punto kay mapakalma kami. Pipila lamang to ka mga syudad ang nagpalayag sa interest. Ang Bago City, ang Victorias, ang Dalago nga syudad, ang Cadiz, ang Cabangaran. Kaya iba nagsumbray ito ay pasofar sang ginapalayag. Ang sabahin naman sang mga munisipalidad mayara sang suggestion kung panugyan si Governor Lacson. Kung mag-desisyon din man ini mga munisipalidad sa pagpain sang ila sa kawalingon nga pondo ang Baldigov hindi lang 100% ha, hindi lang sila nga tudo-tudo gitbala nga pagpain, pero sabi ay ang pag-allocate action Bray sang pondo nagadepende man na sa kung pilang target nila kadamuon sa mga residente nila mo nga bakunahan action na Bray. Pero sabi sa isa ka banwa ang kadamuon mga isagatos, kung isagatos sumasumahod nila na sa presyo sa kada bakuna. Isagatos ka mga tao ang presyo abi putanta 10,000. So 10,000 ginang ila siling nga i-allocate. Tambal ni Gov hindi lang gid siling nga tudo gid ang pag-aalokar. Kay base pa lang sa ulihi ang gobyerno nasyonal base pa lang magsiling bala nga are may libre dari mga munisipalidad sa nga bakuna nga ipadala dira sa inyo. Isa pa gid sang istoryahan buwas kadlaw ang opsyon nga pag bakal sang bakuna sa lain naman nga pharmaceutical company. Ang una mo ning AstraZeneca. Pero hambal ni Gov, diri tanay matutok sa AstraZeneca kaya mati may ginparmahan nga daan yung unilateral agreement mo. Tapos anay niya ang AstraZeneca antes naman mag-shift sa isa ka pharmaceutical company kung kinahanglanon sa diri sang mention ni Gov. Lacson ang Novavax. Ining Novavax kaya ang bal ni Gov hindi man ay basta-basta ang kaserbi distributor sang Novavax kay Unilab Manakson na Primo. Madugay-dugay ang paneguro unahon gid nila ang AstraZeneca. Sabahin naman sang nadumduman ni Gov. Lacson ang ginhambal ni Presidente Duterte kaya dapat tanan-tanan nga Filipino bakunahan gid. Hambal ni Lacson kaya mo naguro matabo man diri sa Negros Occidental agluwas lamang sa 17 anyos panubo. Kaya hindi ko na aksong cover sa ang ginatawag trial sa ring pagbakuna kontra COVID
Ano si Governor Bong Lacson? Well, I just would like to find out if there are any LGUs also willing to purchase the vaccine. So that's basically the information I will try to get from them. We're hoping that because we already had an initial multilateral agreement with AstraZeneca, we're hoping that we could redo that this time to include already what the other end users would like to purchase, and also to include the private sector who have signified their willingness to be part of the purchase, of which 50% will be donated to the provincial government. From the very beginning, the President said that all Filipinos will be vaccinated, and they were referring to 70%. The only reason why they said 70% is because 17 years old and below will not be vaccinated because that age was not included in the trials. So practically, the intention of the national government is to vaccinate everybody. Si Governor Bong Lacson, singit ko lang sumbraya, yun ang istorya kainan ang munuhan ni Unega Secretary General Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang ilang siling local political party. Ang bal ni Escalante, baga siling kita istorya yun kakalaw negros, gatuhaw kita ang sobrang una ang numero mo, ang kanamuhon mula puwersa hagpuwersa. Ang ginagambal ni Escalante ang pinakaulihi nga nagsunod bilang miyembro si Himabaylan City Mayor Raymond Tungson. Galing kay si Tungson Aksyon na Bryan, kin-check ko lang record 2019 ari na sa kasi Unega. Sa nagdalagan sa bilang mayor, United Negros Alliance na ang yung sariging dalang local political party. Ang una, 15 sila ka mga alkalde nga miyembro sa Unega. Ang 15 ang sumrahin na buhinan doa. Inang duha na si Cantoni Mayor sa Sierra Borromeo, kakinubaan Mayor Ernest Estrao. 15 buhinan duha, nag-13 na lang. No? Pag 13, nagdugang ining si Tungson. So nag-14. So muna ang numero, 14 ka mga alkalde, nagyapon, kapabilin sa Unega. Palawag ta kay Escalante kung ano ini mga lugar, isa lang ang sobrayo ay nalawagan, nalipat na siguro. Tri sila na nalawagan ya. Ang Pontevedra ay nalawagan, pero Pontevedra, ang mayor na sa gihapon, Unega. Yari si Mayor Escalante. Before we were 15, nabuhin na kami dua. First district, Tuboso, kag Don Salvador. Second district, Cadiz, Sagay, Manakla. Third, wala. Fourth, Bago, La Carlota, San Enrique, Pulupandan. Fifth, Binalbagan, La Castellana, Mrs. Padilla, Himamaylan. Sixth, wala. Well, sa subong amo na ang kwan, no? Amo na ang current na situation. Wala sila sang mayor ngayon sa third kag wala man sa 6. Meaning sa third, ubos gid sa Love Negros, ano? Gid, amo man sa 6th district. Okay. Kung mag-14 ang Unega, 17 ang Love Negros. Love Negros, te mansing Love Negros, kamanti ang nagapamuno dira, amo si Governor Bong Lacson. Galing kiti, Love Unega naman daway gid man da problema, gurong problema da sa 2022 nga eleksyon sa lokalidad ti dira hindi mo nang punggan may mga pamilya di nga maulo enkwentro gid Aksyon Bar mo. Ani man no, labi higit sa mga sakto kilala na bala Aksyon Bryan nga gakontrahanay gid basan magparinte gadi mo. Ayun ay kag Love Negros siya kasi da ati ana da na mga tao da and ginatinguan man sa Unega kag Love Negros nga maariglo pero hindi sila magpariglo. Okay, ti may ara man ya mga grupo political action na mar sa mga banwa kag syudad nga hindi man sila ya under sang Unega o kun Love man mo may kugalingon man sila nga pagpati man eh. Correct. Kag may ara lugar Aksyon Bryan nga mga tao hindi gusto nga may kontra. Correct na. Ay ang blog ng banwa sa Binalbagan, pareho ko sila Aksyon Bryan nga Unega mo. Igutrohanay maganda silang gusto. Pareho man sila tao sang Unega to. Unega man Aksyon Bryan. So ang ball ni Escalante kay na October na galing filing, no? Dapat na lang. Nagkibot man siya. May magagitang mention to siya nga si Amoni papilian, no? Pero sila nga wala pa na sang confirmation kita. Ang konfirmado lang yan nga siya mapapili liwat alkalde sa Cadiz City. Hindi siya magbalik Kwan na board member? Hindi. Mapapili siya alkalde
alkalde sa Cadiz, kag Hambalya, sa kada papili ko, may kontrahe ko na. Ati, mayo man na. Para kung may araman sang ginatawag nga lingaw ang mga botante, Aksyon Mar Oo. Ati, ang termi man guro ang ngalan nga rada sa Cadiz City. Ati, sila naman lang nadagin mo, naman iban gur makasampaw, gida. Oo. Aksyon Bryan, ang so far confirmation ni Cadiz City Mayor Escalante, yun nga istorya ang paghamalon. Ang kaaksyunugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Sedovoya, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat, Aksyon Mar, istorya politika. Sa nambal ko na sa inyo, bisan ano nga pandemya, kung nagahilapit ng politika, do malimtan si pandemya. Aksyon Firing Line. Sobra pa ni sa, sobra pa ni sa, inatawag naton nga matunaw si pandemya kung ara na sa panahon sang kampanya. Aksyon Firing Line. Kaya nakatutok na ang tao kung sino naman ang butuhon kag kung sino ang magapabilin dira sa pwesto. Mga kaksyon, ti tsansa tanani, mga botante, subong tsansa tanani nga makabalos sa mga ginakaugtan, yung subong nga nagapungko sa pwesto nga wala sang performance. Aksyon Firing Line. Galing kay I'm sorry, kung magpadala-dala ka mo liwat dira sang galupad nga tag 1,000, 1,500, ati hindi ka mo kabalos. Aksyon Firing Line. Isa lang na, 2 kadlaw, ubos na 1,500 na, pero ang pagpungko niya nga hindi niya magustuhan, another 3 years na naman. Aksyon Firing Line. Las 8:49 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? Sige, pagbalik naton karon damo pagtabalita preparar. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Si Madam Emma Alcuela Curlstrom, naga-monitor sa Sweden. Si Ding Li Hoy, Hamalya Hoy, LTO. Ang mayo nga obrahon nyo para iwas aksidente, suga sa mga dalanon, strikto nga pagpatuman sa mga trapiko, alcohol, detektor, ang speed detector, ano ang halinan, amo na ang halinan sang aksidente. Kita mo na gin isa-isa niya. Si Sir Romy Agsam, o Ma'am Romy Agsam, Japan, AstraZeneca. Diin ang una dito, Feb 15 pa, Pfizer po. Lilian Tadina Araman, Yumi Iber, Aksyon Bray, good evening, tamiyaw lang kay Nognog Sasota, Sana Carluta, pamatigid always sa imo program, God bless and more power. Sige. Si Gary Amarila, mayo kay gin-read mo, Aksyon Bray, madamo gid nga salamat. Ginabasa ko gid mga mensahe niyo, sir. Basta ga mensahe lang. Jose Heherson La Pinig Junio. Good evening, Sumbray from Stonehaven, Granada. Okay. Naga-monitor man ang ibang paginaton ng mga utod, ano? Daligin lang. Sir Alex Montesa, pasensya na Sir Bray kung daw malaba pastalong. Malaba. Daw mo itong ukay-ukay sang laki ito, no? Ang akong mensahe, sige lang Sir Bray, next time Morse code ko na lang na. Okay lang, sir. Armando Saison Guevara Jr., nag-monitor ban sa Quezon City. Christian Roa Araman. Aaron Tagonera, good evening, Sumbray, watching from Cebu. Great ko lang family Tagonera sang Kag Fernandez sa syudad sang Himamaylan. Okay. Pare pagit sa dalom. Jody Florentino Sumbray, duwa na kakadlaw ko adlaw na talupang dan ang traffic lights sa dalan Ernais na ang traffic lights dungan ang red kag green, di na paghulaton nga may maaksidente mga matabo. Aksyon Bryan. Sige, palabot na ma'am, thank you gid sa information, di na pwede. Jody Florentino Aksyon Bryan, duwa, okay, nabasa ko na. Ana Mandrigos Rob, sige, bailon nyo naman ang kalag nyo sa 500 pesos kag sardinas para forever gutom naman kamo kaghala ka reklamo sa mga kawatan. Tanda pa gini mo. Sige, mapawayuway ta ginagmay. Last 8:52.
Yan namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang Philippine Standard Time, las 8:55. This time, Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Ginendorso naton sa inyo mga Aksyon ang may isa pa ko sir among life extension vitamin D. Isa sa ating dasal, laging nagpapatunay na tayo'y makatao pa. Together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. Wala kita sang igo pang oras mga Aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. We
Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Nelmar Madera, Sir Elray Dotilios, aton sini nga IT expert tonight. Upod taman diri sa Aksyon An Defensor. Standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Marlon Hinovia. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,